sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalaan, ulit kita sa Balita Lokal. MGCQ sa Bacolod magpabilin sa tubtob Abril 30, 2021. MBCCI umpisahan na ang pagpanagtag sa gasoline coupons sa mga maskos ng BCPO. Balita National, Presidente Duterte ginaprobahan ang pagdeklarar sa ECQ sa Metro Manila kag apat kakaiping nga lugar. Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, posible maglabot sa 1 milyon sa katapusan sang Marso sunod sa Octa Research. Balita International, pagpatay sang military junta sa panibagong 50 ka mga protesters gintawag nga Day of Shame sa Myanmar. Sa sports balita, training sang mga atleta nga magapakigbahin sa SEA Games posible maatrasar. Mayong aga Bacolod, may ngaga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Marso 28, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato, detalye sa balita lokal pagkatapos kid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kay Sunday Edition sa Aksyon! Last size 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Magapabilin sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang syudad ng Bacolod sa Abril 21 tubtob 30, 2021. Ini ang ginanunsyo ni Mayor Evelio Dinardia pagi sa video message matapos na ginpahibalo siya ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madaya nga ginaprobahan sa National IATF ang MGCQ status. Ini nga community quarantine status ang pinakahalog nga ginapatuman sa Pilipinas. Humalin Desyembre 2020 tubtob Marso 2021, yara sa MGCQ ang Bacolod. Nagpangabay si Dinardia sa publiko nga hindi magpatalang kasunod nga liwat nga nagaginuha ang madaan nga announcements ng syudad angot sa ECQ. Nagpangabay ang alkalde nga magbuligay ang tanan para hindi magdamo ang COVID-19 cases ka mapabilin sa MGCQ ang status sang Bacolod. In the meantime, ibitar kita anay sang pagtililipon. Hindi kita anay magsalig. Kung pwede lang anay, concentrate lang kita sa aton pamilya. Let us create our own family bubble. Hindi na ta mag-social mixing, mag-upod kita sa mga tao nga wala ta kabalo kundi inagalin. Mga tao nga wala ta kapiho kung ano inang ilang kahimtangan. Kabahin sang pahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Dinardia. Umpisa na sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI ang paghatag sa gasoline coupon para sa mga motorized anti-street crime operatives o kon MASCO sa Bacolod City Police Office. Suno kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, ini nga lihok ang kabakin sa commitment matapos nga makitaan niya gin-activate na sa BCPO ang ila operatiba para sa mga operasyon. Ginklaro ni Carbon nga kabaylo sa cash donation, ginpakamaayo sa ila grupo nga ipasulod na lamang sa gasolinahan ang among nga pondo. Srebaluan nga base sa ginakasugtan sa mga miyembro sa BCCI, silang natala na nga maghatag sang 10,000 pesos nga cash assistance sa pamunuan sang BCPO kada bulan. Magahingyo sa National Interagency Task Force o NIATF ang provincial government nga hindi na pag-obligahon ng mga travelers nga magkuha o kung magpakuha sang RT-PCR test results sa ilagin halinan sa baylo diri na lang sa probinsya. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, bagparehistro lang ang mga ini sa SPAS kag pag-abot diri obligahon sila nga magpa-swab test kag i-quarantine tubtub nga magwa ang resulta. Dugang ni Diaz, libre ang tanan diri, ang importante nga antes sila magpauli sigurado nga negatibo sila sa COVID-19. Isa man sa rason nga amoy niyang plano sa probinsya bangod may 8 nga nagpresentar sa ang peke nga result sa RT-PCR kag ginako sa maini nga ginbakal nila sa balor nga 900 pesos ang kada isa sa Metro Manila. Makapabugat man sa mga travelers ang balayran sa ila swab test kundi sila halin nga lugar apang kundiri libre na. Karon sila nagasaka ang kadamoon sa COVID-19 sa probinsya sa posible paghalog sa nag-aalalabot sa nagligad nga mga semana. Ginkadlawan lamang ni Juanito Magbanawang, spokesperson sa Apolinario Gatmaytan Command at New People's Army Negros Island, ang statement ng 303rd IB Brigade Commander Colonel Michael Samson kag Nokpo Provincial Director Police Colonel Romy Palge nga NPA ang nagbutang sa mga streamers kag placards sa pila ka mga lugar sa probinsya agon matalupangdan ang mga ini. Suro kay Juanito ang mga streamers ang pagpakamalaot sa NPA isa ka nationwide campaign sang mga militar sa tuyo nga gubaon ang imahe sang New People's Army. Nakapati si Juanito nga mga militar ang yara sa likod sa pagpamutang sa mga streamers, tarpaulin, placards kag iban pa nga makita sa pila ka mabanwa kag syudad sa Negros Occidental kag Bacolod. Kag sa katapusan nga balita lokal,
Na-recover ang 738,000 pesos nga balor sa ginapatihan illegal nga droga sa drug buy-bust operation sa Carlos Hilado Highway, Marapa Heights, Purok Pine Tree, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Takna alas 5:30 kahapon sang hapon Sabado. Ang operasyon ang ginpatigayon sa Regional Drug Enforcement Team, Anti-Illegal Drug Team kag CIDG. Ginkilalang subject sang operasyon nga si Rodel Vasquez, 25 anyos, residente sang Zone 5, Talisay City. Nadakpan man ang upod sini nga Sunday Mark John Tanique, residente sa Zone 5, Talisay, kag Dave Dumipiig, 18 anyos, residente naman sang Purok Magtiayon, Barangay 10. Si Vasquez kag Tanique sakay sa motorsiklo sa tabo ang operasyon, samtang si Dumipiig ang ginaligar nga runner. Sunod kay Lieutenant Glenn Suliman, ang team leader sang RDEU 6, kapin 3 man ka semana ang ila surveillance nga ginpatigayon. Antes ginpatigayon ang operasyon. Nakumpiskal sa operatiba o konsang operatiba ang 25,500 pesos nga buy-bust money sa baylo sang duha ka heat sealed transparent plastic sachet sang ginapatihan shabu. Sunod pa kay Suliman, nakuha man sa operasyon ang dugang pagig nga 12 ka big heat sealed transparent plastic sachet nga nagaunod sang suspected shabu nga may market value nga 738,000 pesos. Gina-verify sa karon sang operatiba ang mapalayag sa markaldakpan nga isa ka detainee sa BJMP Handumanan ang nagsugo sa ila, samtang source ang ginaligar gikan sa syudad sang Talisay. Preso karon ang markaldakpan sa Police Station 3. Last size, this is Aksyon Radio, Philippine Standard Time sa Balita National. Presidente Duterte ginaprobahan ng pagdeklara sa ECQ sa Metro Manila kag 4 kakaiping nga lugar. Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, posible maglabot sa 1 milyon sa katapusan sang Marso, suno sa Octa Research. Detalye sa Balita National pagkatapos kid lamang sini. Ang balita. Good morning, mga ka-aksyon! Happy Sunday, everyone! Sa nagaupod sa akong subong nga aga, maayong aga gid kay Grace de la Cruz. Good morning, Miss Homa Lumena. Maayong aga kay Angelo Anlap. Good morning man, Tita Hana Gacho Peruelo. Good morning sa imo ta. Kamusta? Kay Alex Monteza, good morning man. Belated happy birthday sa imo. Yes, correct. Kay Dante Makilan, good morning. Lino Palik, mayong aga. Rodrin Alvarez Bayabado, good morning. Athia Kim Iriman, good morning. Have a blessed Sunday man sa imo dra sa Murcia. Alex Fuentes, good morning. Have a blessed Sunday. Nonoy Andan, good morning. Good morning man, kumparing Bia Jonathan. Miss Kelly Jelly, thank you sa pag-send sa 50 stars. Wow. Good morning, Aksyon Dorel. Happy Palm Sunday dara sa aton. Ay, no? Yes, subong gali nga adlan ma-start. Okay, Palm Sunday subong. Ginagreet niya man ang tanan niya members ng Energy Funds Club kag kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Also sa iyang pamilya dra sa may Barangay Pandanon DSB kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. God bless everyone. Yes. Guillermo Clarito, good morning man. Palio greet abyan ko boy Miguel Brillano sing Barangay 30 Mabini Coral. Thank you. Mami M sa Boso, thank you so much sa 50 stars. Wow, salamat gid Mami Ems. Mary Jane Mendoza, good morning man. Ginagreet ni kumparing Bia Jonathan si Ma'am Vanessa Mayo. Arman Regalado, good morning. Dras na may Isabela. Kay Macetofago, good morning man. Oy, nag-send pagit liwat si Ma'am M. Si Mami M sa 50 stars so 100 tanan. Thank you so much Mami M. Blessed Palm Sunday to all of us. So big day buwas ang iya nga pinakapalangga nga daughter. Beautiful monster na yatawag kay Action Eden. So, birthday boss na Action Eden. Hindi naman ba dad boss na lang. Action GM na! Good morning man kay Ma'am Vanessa Mayo. Dra sa may
Minnesota, nag-send mo siya 75 stars. Thank you, Ma'am Van. Kay Alex Montesa, sige Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan, good morning. Shout out sa mga taga Tinubagan. Happy Palm Sunday, everyone. Please, coronavirus, stop it and go away. Just stay safe. All of us, God bless us all. Yes, sige lang Arman Regalado, good morning. Ano na yung biyahe? Nakatol sa akong ilong. Anyway. Biyahe, ano na yun? Mangkot siya kung may biyahe ko na Bacolod, Manila next week. Anong adlaw? Kay basi kun Huwebes Santo or Biyernes Santo. Wala. I'm not sure ha. I'm not sure. Rica Villaruel Magsico, good morning. Ano ni? Damo man pa sa YB mong. Jocelyn Liboan Despojo, good morning. Kaya Mario Bacauco Erad, good morning man. Kay Raymar Lingoste, happy Sunday. Wilma Cabarles, dras may Isabela. Kay Payongayong Renan, good morning man. Miss Carol Montoya, good morning. Roy Baladhay, maayong agagid. Nenita Kalamba, Figueroa, good morning. Elspoon, good morning. Sige. Kay Miss Annie Raffles, happy Sunday. Watching from Okinawa, Japan. Thank you, Miss Annie Raffles. Stand by for Balita National. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Last size 20 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa National Interagency Task Force ang pangabay kay paidalom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang Metro Manila kag apat ka kaiping nga probinsya umpisa Marso 29 tubtob Abril 4, 2021. Ginalaki pa ng apat ka probinsya sa Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal. Sulo kay Roque ang desisyon na himo bangod sa padan nga pagsaka sa COVID-19 infections sa Pilipinas. Ang Pilipinas ang may 9,595 kabagong kaso sa COVID-19 tubtob Marso 27, 2021 nga record. Ginpahayag sa Octa Research Group nga mahimo maglabot sa 1 milyon ang kumpirmado nga COVID-19 infection sa Pilipinas apang hindi sigilayon. Bangod ang gina-project magalabot sa 740,000 ang kaso sa katapusan sang Marso. Sulo kay Professor Guido David, wala pa nakitaan sa grupo ang trajectory sa 1 milyon ka kaso sa katapusan sang Abril apang ginpahayag nga posible matabo sa sulod sang 1-2 ka bulan kung ang interventions hindi maging epektibo. Dugang pa ni David, bangod madamo na sa pagbago kag mag-aabot naman ang bakuna, mabudlay nga maghatag sang projection sa kadamuon sang kaso. Sa piyak sang gina-project nga kaso, ginpahayag ni David nga hindi naman kinahanglan sa mas stricto nga measure pareho sang Enhanced Community Quarantine o Modified Enhanced Community Quarantine. Ginalauman nga mag-abot sa Pilipinas sa kada bulan ang 1.2 ka milyon nga doses ng Sinovac vaccines nga kabangin sa 25 milyones ka doses nga ginbakal sa gobyerno sa China. Sulo kay Philippine Ambassador to China Jose Santiago Santa Romana, in-inspect na sa Philippine diplomat sa China ang una nga 1 ka milyon nga doses ng Sinovac vaccines na ginbakal sa gobyerno nasyonal nga natala na mag-aabot sa Lunes o kung buwas nga adlaw. Dugang pa ni Romana nga pagkatapos sini kada bulan na mag-abot ang 1.2 ka milyon nga Sinovac vaccine agud matapos ang delivery sa 25 milyones doses sa katapusan sang tuig. Mga bay ang Senado sa Gobyerno Nasyonal sang 5,000 ka doses ng Sputnik 5 sa Gamaleya Institute para sa ila 2,500 ka health staff kag empleyado. Suno kay Senate President Vicente Soto nagaprepara na sa karon ng medical service ang Senado para magpadala sa formal request kay Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr.
Dugang pa ni Soto ipaagi sa tripartite agreement ang pangabay sa Senado nga among requirements ng Interagency Task Force. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpanginwala ni PNP Chief General Devon Sinas ang akusasyon nga wala ginatatap ang mga pulis nga nagapositibo sa COVID-19. Suno kay Sinas, hindi matuod ang akusasyon kag unfair ini sa ilabahin nga maghimo sang espekulasyon nga wala ginatatap ang nagapositibo sa virus nga kapulisan. Ang ahensya ang nagbukas ng dugang nga lugar sa Camp Crame agod mag-akomodar sang mas madamo nga may balatian nga personnel. Dugang pa ni Sinas ang bilog nga giyangan biliting kag transient quarters nga may sports facilities nga sa karon may 55 bed capacity ang ginhimo bilang quarantine facilities. Nagwa ang reaksyon ni Sinas kasunod sa report nga nagsobra na sa kapasidad ang kiyangan biliting nga nagresulta sa paggutok kag mabudlay na sa may mga balatian nga pulis. Last size, 25 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Busy? Take Farex Vitamin B1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon! Last size, 26 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Public Action Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Gintawag nga Day of Shame sa grupo nga anti-junta ang ginhimo nga brutal nga pagpatay sa security forces sa 50 ka mga protesters sa nagapaday nga crackdown sa pungsod Myanmar. Bangod sa ginhimo sa nga militar, ginsuli sini ang ilang responsibilidad nga dapat himuon nga protektahan ang mga pumuluyo sa nasambit nga pungsod kag pagtinguha nga mabalik ang demokrasya. Base sa report, ginatiro sa ulo kag likod ang mga protesters nga yara sa dalanon sa Yangon, Mandalay kag iban pang lugar sang pungsod samtang ginaselebra sang military generals ang Armed Forces Day. Sudot sa report, ginselebra sang military generals ang pagkapatay sang masobra 300 ka mga inosente nga sibilyan. Kag sa ato naman nga sports balita, posible maatrasar ang paghimuon nga ensayo sa mga atleta nga magapaydalom o kung magapakigbakin sa Southeast Asian Games o SEA Games bangod sa paday nga pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sura kayo Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino nga hindi sila mahimo magumpisa sa training bangod ginadilian sila sa gihapon sing gobyerno. Ginagamit sa gihapon bilang quarantine facilities ang pila ka mga pili nga training centers sa mga atleta kaangay sa Field Sport Arena sa Pasig City kag Rizal Memorial Complex sa Manila. Madumduman ligin pa siguro sa pungsod ang kahandaan sa pagpakigbahin sa SEA Games nga mag-umpisa sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 2 sa Hanoi, Vietnam. Ang Pilipinas ang defending champion nga mag-host sa Binyal Meet sa 2019.
Las 6:28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo, Marso 28, 2021. Anyway, good morning lang liwat kay Miss Annie Raffles. Yes, Ma'am Van, thank you gid sa 75 stars. Kay Susana Tahonera, kay Champaka Warawara, ay parte ngalan. Good morning. IDK Resto Bar. Si Miss Sharon, siguro si si Champaka Warawara. Thank you, good Miss Sharon, sa pag-accommodate sa amon ha. Good morning man kay Sir Roberto Gallo and Miss Alma Alvarez Gallo. 29th year wedding anniversary nila subong. Yes, happy 29th wedding anniversary Sir Roberto Gallo kag Miss Alma Alvarez Gallo. Kay Helen West na good morning man, Donna Robles Prodigalidad, maayong agad dra sa may San Diego, California. Miss Annie Raffles, thank you sa 50 stars. And Ma'am Van, another 50 stars. Thank you, Ma'am Van. Mary Grace Arroyo, Sally De Sousa, kay Hugh Crispo Gabriel. Good morning man sa imo. Sige, kay Donna Robles, nabasa ko na. Christ Care Paul Javier Tanatan. Sige, thank you man. Good morning. Kay Maninoy ko Michael June P. Season. Good morning dra sa may Shatu Ilis Paranaque. Greet niya lang Season Palma family dra sa my Brotherhood Sumag. Have a blessed Sunday kay sa tanan nga Energy Fans Club. Good morning man kay Ma'am Cory Vidaha and Jessime Erem. Okay? Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Palm Sunday, subong mga ka-aksyon na halong-halong gid. Sige, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.